Sa number 5, hog racer sa Bacolod nagareklamo sa tuman nubo sa gihapon nga presyo sang baboy. Pinaagi sa isa ka sulat ginpabutyag sa mga nagasagod sang baboy sa Bacolod City LGU nga halos mapierde na sila tungod sa tuman nubo nga live weight price sang baboy. Sadig sa ilang nga sulat sa slaughterhouse sa Bacolod, yara lamang sa 120 per kilo ang baklanay sang ilang mga buhi nga baboy. Ini ang mas madubo sang sa 165 to 200 pesos per kilo nga baklanay sang buhi nga baboy sa probinsya. Ginapangabay sa mga hog racers ang siudad nga usisaon ang mga traders kung ginatuman gid nila ang mga existing laws kag regulations sang syudad. Sunod sa ila, masami nga nagapamentaha ang iban nga mga traders apang ang mga hog racers ang nagakapierde. Ginsiling naman ni Councilor Fadi Saison nga gintalakay na sa sangguniang panlungsod ang among nga sulat kag gin-refer na ini sa talatapan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya agud maaksyonan. Sunod sa iya, posible nga ang paglubo sa presyo sa baboy ang tugaman sang importation kag epekto sang African swine fever o kon ASF. Sa Bacolod City, napulo na kababoy nagpositibo sa ASF sining nga tuig, samtang padayon naman ang random testing sa City Veterinary Office. Well, number one, effects ng ASF sa aton. Secondly, may importation, hindi lang niya diri sa aton, no? But national ni na there is may ginpahanugutan mag-import liwat no, sang baboy. And thirdly, maybe because of supply and demand. No? Because ng ASF, kita diri, do medyo supply ita siguro na apektado.